Kapulisan naka-full alert status na sa selebrasyon sang Paskwa kag bagong tuig. Simbahan nagapanghanda naman sa patigayunon nga misa sa Paskwa. Seguridad kag pagmintina sa health protocol tutukan sa Kapulisan sa Christmas Eve Mass. Yaring balita ang tutukan ni Daryl Marisarmiento. Naka-full alert status na ang Kapulisan sa bugos ng Western Visayas sa pagsulog sa Paskwa tubtub na sa bagong tuig. Sunod sa Police Regional Office 6, nakadeploy na ang Kapulisan sa nagkalain-lain ng areas of convergence ukon mga lugar nga masami madamos ang tao lakip na mga malls, terminals, simbahan kag pati na ang tourist destinations. Sa probinsya sang Iloilo, malapit sa 1,000 ka mga pulis ang ginpang-deploy agud magbantay sa seguridad sa mga pumuluyo. All places of convergence, including places of worship, will be deployed by uniformed personnel as well will be establishing police assistance desk. Samtang matapos ang simbang gabi, ginpanghanda naman sang simbang katoliko ang patigayunon ng mga misa sa tion sang Paskwa ipatuman sa gihapon ng health protocols. Pahanumdum sang simbahan sa mga hindi personal nga makabulog sa santos nga misa, mahimo sa gihapon makatambong pinaagi sa live stream sa mga social media platforms sang tagsa ka parokya. Nagdugang kita sa mga aton nga mga personnel no sa pagpatigayon, sa pagplastar sa mga tao, labi na gid sa mga agud maobserbar ang social distancing. Dugang panikulada sa pangkabilugan, nangin matahoy man ang pagpatigayon sang simbang gabi. Upod kay Cirilo Renduque, Daryl Marisarmiento, One Western Visayas.